Bombo Business News. Nalakip ang Pilipinas sa may pinakamabaskog nga tourism economies sa Southeast Asia. Sandig ini sa 2025 World Travel and Tourism Council Economic Impact Report nga ginpagwa sang Department of Tourism. Sa amo nga report, nagapanguna ang Pilipinas sa tourism gross domestic product sa rehiyon sang tuig 2025. Nagadangat ini sang 91.8 billion US dollars. Sandig sa mga report nga mas mataas pa sa regional tourism economies kaangay sang Indonesia, Thailand kag Singapore. Nalakip man ang Pilipinas sa nagapanguna nga tourism job generators sa Southeast Asia nga may 11.22 milyon ka mga trabaho sa turismo sa bilog nga pungsod o kon 23% sang national employment. Nahibaluan nga subong nga semana nangin host ang Pilipinas sa 2026 ASEAN Summit at kung sa diin na istoryahan ang turismo kag iban pa nga policy kag diplomacy concerns. Sa iban pa nga balita sa negosyo, posible nga magasaka ang presyo sang produktong petrolyo sa masunod nga semana. Ini amo ang base sa nagligad nga 4 ka adlaw nga international trading. Sa gasolina, posible nga magsaka sang 10 centavos kada litro. Sa diesel, posible magsaka sang 85 centavos kada litro. Kag sa kerosene, posible magsaka sang 45 centavos kada litro. Iga-anunsyo sang oil companies ang official price adjustment sa Lunes kag dungan nga ipatuman sa Martes sang aga. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Ini nga exchange rate ang ginbase sa closing transactions ang Bankers Association of the Philippines o KUNBAP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas kahapon sang hapon. Wala sang transaction sa bilog nga weekend kag magabalik liwat ang transaction sa Lunes sa aga Pebrero 2. Para sa aton nga reference rate 58 pesos and 86 centavos ang baylo sang isa ka US dollar, 7 pesos and 54 centavos ang baylo sang isa ka Hong Kong dollar, 46 pesos and 58 centavos ang baylo naman sang isa ka Singaporean dollar, 15 pesos and 70 centavos ang baylo sang isa ka Saudi Riyal, kag 70 pesos and 50 centavos ang baylo naman sang isa ka euro.